Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas. Ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 41 minutos na, nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch. Dirigid lamang sa Iloilo Newsline. Update ninyo naman kami sa subong oras sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita, kag mga pagsipad-sipad sa mga issues na aton hatagan sang pagtamon subong nga gabi. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline. And if you have comments, suggestions, reactions, or shoutouts, free gid ang comment box sang Iloilo Newsline or pwede man kamo makatext sa 0929-254-4135. And please click the notification bell for more updates and subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Anbay sa aton nga mga listeners, i-check nato na ang pag-asa. Yara na sa aton nga linya si Sir Charlie Depra. Iloilo Newsline Weather Update. Sir Charlie Depra, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Isa mayong gabi, kagamay ng gabi sa tanan niya, viewers kag listeners sa Iloilo Newsline. Ari pinakaling nakat sa panahon karon nga adlaw Biyernes, Onya 25, 2021. Southwest monsoon nagapekto sa northern kag central Luzon. Samtang diri sa aton sa western Visayas, partly cloudy to cloudy skies kita sa gihapon, may mga isolated na mga pag-ulan, pagpanginat pa nag-uob, dala sang localized thunderstorms. Mahina tugtog makasarangan niya angin, magalin na bagat na nakatungdan, magadala naman sa makanay tugtog makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Antag sa atong temperatura nasa 26 tugtog 32 degrees centigrado. Ang ato na tunod alas 6:15 sa hapon, magabutlak naman alas 5:30 buwas sa aga. Igaman ni pinakauling nga nakasang panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Why man kita sang weather disturbance cha? Yes, so far, meron kita ginamonitor nga typhoon nga sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Pang ini nasa 1,770 km east sang extreme northern Luzon. Kagang ining typhoon sa karon na manubuman ang sana sa mag-develop into, manubuman sana sa magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Kag sa karon, wala man any direktang epekto sa kandang nga bahin sa pungsod ilabi na diri sa aton sa Western Visayas. So umpisa buwas, ining weekends, maayo ang kondisyon sa nga panahon sa syudad ka probinsya sang Iloilo. Yes, base sa aton nga forecast sa karon nga weekend, generally fair weather kita sa gihapon. Magluwas lang paghapon, may mga isolated lang ang mga pag-ulan. Mr. Charlie Depra, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi. Welcome sir, mayong gabi sa liwat. Iloilo Newsline Weather Update. Singko minutos na nakaligad sa alas 8. Yari ang aton nga mga headlines. Abos ang lawas ni former President Benigno Noynoy Aquino ginbutang sa Ateneo de Manila the University for public viewing tubtob las 10 subong nga gabi. Buwas sa aga sa iluhon sa Manila Memorial Park
kag ilubong sa kilid sang pansyon sang iya ginikanan. Philippine Army naghatag sang pasidungog kay former President Benigno Noynoy Aquino paagi sa pagpalupok sang kanyon kag 21 guns salute. Sabi to, ang kwan sang army to, mga sobra 4 ka oras ang ilang programa. Daw kada 5 minutes, gapalupok sang 6 minutes. Gapalupok, 6 hours tanan. Pagpalupok sang kanyon, mayara nga 21 gun salute. Ginatag sang bilang katapusan nga pagrespeto sa mga soldado sa former president. So, amo to kay na nga tibot man ang mga tawo to sa palibot dinto sa Mindanao. Daw dito man nga ginhatagan sa pagtamod mo. So, amo to kay na ang programa sa Philippine Army kag subong man nga adlaw ang anniversary sa Presidential Security Group. Iloilo City Mayor Jerry Triñas nagkumpirmar nga nangabay siya kay City Director Colonel Oldarico Garbanzos nga imbestigahan ang nabato niya nga impormasyon nga may nagabaligya sang COVID-19 na Pfizer vaccine. Yari na naman, no? Sa kantidad nga 3,000 pesos kag vaccination slot nga sa balor sang 500 pesos. May hudas gidyaw. City Comelec wala pa sang ginpahamtang nga voters registration center bangod yara pa sa idalom sang modified enhanced community quarantine. Liga ng mga barangay hugot nga ginamonitor ang mga vaccination areas sa syudad agod mabantayan kung sino ang mga naga-attempt nga magpalusot. Reaksyon man karon sang liga ng mga barangay sa pronouncement ni President Rodrigo Duterte nga restohon ang mga tawo nga hindi magpabakuna. Update sa mga na-infect sa COVID-19 sa probinsya sang Antique. Kag may ara man kita. Kag may ara man kita sang COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Tinguan taman karon nga malabot ang linya sa Chief of Police ang Kalinog, Police Captain Dadji Dilima. Kay may babae nga bayaran to, nagpa-promo siya Shabu sa iya nga masuki, dakop sa drug bust operation. Wala nagidya sa may nadumduman tanan na lang kalainan, bisyo mo ya. Mapapromo sa sangyaya ko galingon to. Wala sang iba nga promo ya, Shabu. Kung sino ang mga nagahigop Shabu, tapos mo gamit siya, sigop ka mo Shabu. Hindi tunto. Grabe ba? Contest siya sa promos ang isem ba? I-check natin ini karon ang dugang nga mga informasyon. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Mayo lang nga pagpamati kay Joy Tamayor Labordo. Stay safe everyone. Mayo lang nga pagpamati Joy ara ka pan Japon sa Riyadh. Kay To Janjan Sapio, Julian Bautista de Silos. Graphics, Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lang gid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire, Molo, ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Gusto nyo nga magbakal man sa isda nga priska, yara sa crossing patio, Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo lang da palihog ang Tiangge ni Nijima kag ni Digol. Damo da isda nga pagapilian, may mga seafoods man da. Nasiling kita priska, kay adlaw-adlaw ang mag-asawa, gapaninda ginato sa istansya.
Hindi sila gusto nga hambalon priska, gali ang mataya pula na. Daw pareho lang nakasyabo. Inaya, pagsiling natong priska gid katama ng isda. So, pangitaan nyo lang ang Tiangge, ang pwesto ni Nijima kag ni Digol sa crossing patio Dueñas, Iloilo. Kag sa mga nagapangita sang priska nga itlog, ari pagido, may ara dira ang Eager Farm nga pwesto sa Balibagan, Este, Santa Barbara. Pangitaan nyo ang pwesto sang Eager Farm nga ginapanagyahan ni William kag Juicy Lagman. Pwede man kamo makatawag antes kamo magkadto 523-0039. 523-0039. O kung magtawag sa 0947-856-4729. 0947-856-4729. Pwede kamo kabakalda, volume, pila ka tray, pwede kamo da kabakal sa Eager Farm sa Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Okay, sa ato nga mga nagapamati kay Sir Jonathan Sainoda, Assistant na City Comelec Officer, nagapamati gid upod sa iya nga pamilya kag sa iya man nga mga kaupdanan mayong gabi sa mga Blue Guards sa nga Ceres Terminal, sa mga vendors, porter kag sa mga empleyado sa Valyacar Transit Incorporated, ilabi na gid sa kay branch manager kag kay admin, no? Kay admin, kay finance, mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay Torle Cabalfin, mayong gabi. Kay Engineer Kinoy Aligain, kag Ma'am Gladys Aligain sa Leon, Iloilo, mayong gabi. Kay Sir Vernon Cabalfin, dira man sa Amerika, mayong gabi. Kay Gingging Canto Sotaridona sa US, upod sa kay Sir Nards Sotaridona, mayong gabi. Sa ila pamilya sa Kabatuan, kag subong man Santa Barbara, ginatamyaw gid nila hasta mga classmate ni Gingging Kanto sa WVCST B8B, mayong gabi sa inyo nga tanan. Kag sa mga empleyado, mga officers, kag mga manunodlo sa ang ISATU, mayong gabi sa West Visayas, mayong gabi man. Diri na kita sa pagplastar sa ngaton nga pang headlines. Si Mayor Jerry Triñas nagpahayag dire nga may ara kuno nga impormasyon nga nakalabot sa iyang opisina nga may naga-deal naman kuno to sang vaccine nga Pfizer ti nabaligya sa sang tag 3,000. Ti san o kita nabtan dire sang Pfizer nagligad. Amo to nagligad nga gin tinguan nila, gin kalitan nila makabaligya. Kag may ara kuno nga nagabaligya man sang vaccination na slot. Hindi ka man basta-basta makapa-vaccine dira kung way ka sang number, no? Halin sa punong barangay, masigpila lang na patapos hutikan lang, may vaccination slot ka na, ari di, 500 lang, amo na. Tiluyag ni Mayor pa imbestigahan sa pulis, kag CIDJ, bisan pa gani kuno sa NBI, para madiskubrihan. Pamangkot, sino ang nagauyat sa mga vaksin? Sino ang may kontrol sang vaksin? Lain-lain nga tawo ni ang gauyat? Abitara man na sa City Health Office. Di nga pa imbestigahan pa, sino anong diskubrihon na di? Ano ang imbestigahan? Pagbaligya sa vaksin? Sino ang may kwanada, may kontrol? Nga may access? Nga ibaligya yung vaksin? Tiara naman bala sa City Health, kinanglan ta pang paimbestigahan na di? Guro man kuton na lang sinong leader sa City Health Office, ipatawag, how come nga may amo sina, nga palot sanay, why man na di gauyat ang mga kapitan
sa mga vaccine, di ba? Ang ginauyatan nila, control number, kung sino sinong constituents nila nga magpa-vaccine base sa kategory nga nalawagan A1, A2, A3, sino nalawagan da, amo malang nang ginatagan, di ba? Mabudlay lang kung A1 pa lang to, A4 na, A5 na to yung ginatagan mo. No? Daw, hindi gina pwede. Di may control ara sa City Health ang releasing sang vaccine. Why man sa barangay? Ang barangay ay control number. Masiling kita guro vaccination slot, pwede pa sa barangay. Pero ang pagbalik diya sa vaccine, ara na sa City Health Office. Limang kutone, sinodang hudas, sinodang ang miyembro sang kwarta taites. Ha? Sa City Health Office, nga kinanglan gid nga pa imbisigahan ni Mayor Jerry Triñas, wala na salig ang mayor sa City Health Office. Daw kabudlay man, no? Magamusin niya, no? Yaring porsyon sa pagbabutyag ni Mayor Jerry Triñas. Kailangan tanyaga, no? And immediately, pabalo ko na yung Colonel Garbanzos para ma-report tayo sa nila, kag matanaw nila sa Intel, kag pabantayan din ang tanan ng vaccination sites, kag not only vaccination sites, ang tanan ng areas, para matanaw kung may nagtudod na gabligya. Oh. Sa imo nga nabatong informasyon na Mayor, alin sa imo nga informant, mga pila ang bakal ako nang baligyan nila, abi kuno sa nga vaccine, COVID vaccine of Pfizer, kag pila ang vaccination slot. May hanggang pang 5% pag 3,000, no? Kag ang vaccination slot tawag 500 naman na ginapasiguro ko, kag ginapasigurado din, kung madamo na itong vaccine, public sa 4 pagig. Oo. Ka-vaccination center gani, para nga mapagusto lang sila kung din dyan kanto. Oo. Hindi basta-basta nga makabaligyan ni sila Mayor kung why sila sang direkta, hands-on sila sa area. Pero ang imo, maniguro ka na lang gid. Kaya why mo man mabalan kung sino gini ang may kimuan. First of all, ay takabala kong tuod gitman. Oo. Kag kung tuod gitman, hindi man takabala kong sino, pero ito nabantayan git sa atong police, no? You can call Colonel Garbanzos. Kaya napakanin nag-organize. Oh. So ini nga adlaw lang ni nabatong mo tanan nga ina nga mga impormasyon. Inam. Sa diin gid nga specify ang area Mayor kung diin gid. Dawa ay man pero ang apat ka pagdiligon kanta sa bantayan ka. So mo na sa CPO sa San Agustin sa din pa Mayor. iPhone sa Adeleo. I see. So, 4 ka areas. Bantado na sa mga pulis. Kag ongoing nga investigation. Di na pa-investigan ko. Kaka hindi ako mag-hesitate na magpaltaso kung bisan dyan mo ba. At least mayo ni. Subong, Mayor, kumusta ang rollout sa vaccine? Mayo man daw, almost 7,000 for kita. Kung damo ato ni vaccine, kung maka-walo kita sa site, kung mga 15 ba. Nabutang sa latest tong pronouncement sa national nga ang Region 6 na dala sa high risk plus Caraga, Region 11, and Region 12. Dason diri sa naman niya sa Region 6 ang Bacolod City kag Iloilo City dalaman sa high risk na Mayor. Yes. Oo.
That is true. Oo. Ti may ara sila nga idugang nga mga vaccine kay nadala kita sa high-risk. May alak pa silang aning pumera nga 50,000. Pero ang total doon nila aning pumera kundi 70,000. Oo. Pero tunga nga sila mausata. Oo. Galing ko ay pamabalan kung saan no i-deliver. Ang 20 ari naging ang 50 bata. Yung say no pa ang nagabot sa siyudad. Oo. So kabay pa nga mapadala insigida kag makabulig man diri sa aton sa siyudad Mayor ang ina nga COVID vaccine. Yes, meeting ko gani ngayon pa istorya ko na kung ano kinanlanta parehas de personnel kung madugang pataapan mo yung sentro dinapatanda ko na parang ma-ready kita sang pundo parang mapadasit na ni ang vaccination natin. Oo. Kay kabudlay man ni Mayor sa pronouncement sa presidente nga arestuhon kung hindi magtabakuna kay unas tanan nga dahil kulang man tabakuna. Well, that is what is happening right now. Hopefully, madamo pag hindi bakuna po. Mayor Jerry Triñas, madamo nga salamat sir sa impormasyon ginhatag mo sa Iloilo Newsline. Thank you guys dyan. Anytime, pasinsa lang kita kaya medyo masabog din. Pero anytime, pwede ka matawagin sa ako. Thank you, Mayor. Good luck. Thank you. Sige. Si Mayor Jerry Triñas. Amo tong balya nga dapat imbestigahan ko no sa ni Colonel Oldarico Garbanzo, City Director, kag CIDG ngayon na sa bulig to. Kaya mo na siling tagani kung wala ni sang kailabtanan ang City Health Office, why na di sila sang kailabtanan araw-araw na sinong sino pa dira mangisog man nga iban kay sila may control. Why man tagambal nga directly nga may kilabtanan na sila. Pero patawag Mayor anay para maklear man ang taga City Health Office ang mga mayad dira kay hindi man tanan-tanan nga malain na da. May ara man na ga perform sa Mayo. Damo klala tada. Sa una ga cover kita sa City Hall. Damo klala da naton sa City Health Office nga mga mayad man nga mga personnel. Serbisyo gidya nga tutuod ang ilaya. Kung may ara man gid nga hudas, kung may ara dira nga nagahampang sang damang-damang kag ang naisip yak kwarta lang, ang panawag nato na kwarta taites, tipilang nahot malang guro na da sila. So dapat amo nang unahon da imbestigar. Hibaluon kung mahimo pala paidalom sa lie detector, paidalom to mga bayto sa NBI kay may ara na da sila. Lie detector test tuod hindi na conclusive pero mabasihan nimo sa pagkandak sang investigation para matulid mahibaluan kung insakto ang impormasyon nga nabaton ni Mayor Jerry Triñas. Diba? Simple na nga imbestigahan. Budlay kung imbestigahan ni mo kung ang sa likod ya sindikato Kay palibot-libuton ka, astang tunog sang pusil, pamatian mo, gali, nga testing, gali, duwa-duwa ka man kung matutuod nga serbisyo ang iya, gali, lain gali ang sa likod. Inaya mabudlay imbestigahan kung miyembro sang sindikato. Inaya, daw hindi pa man syndicated group na dang operate. Pilang nahot malang na guro? Basi ginakulang lang?
nga nakapinsar nga siya nga mo sina. Why man sang vaccine subong nga ginabaligya? Lonsay ni donation? Lonsay ni libre? Free? Ha? Di ka mong mga pumuluyo. Kung may ara nga magtanyag sa inyo, silingon nyo, libre man na, how come nga ibaligya mo? Gag napilian nilang ibaligya, Pfizer? Kaya mo ang gusto sa mga pumuluyo? Ligya nyo lang 3,000? Sa matuod nga presyo, sang Pfizer, 8,000 tutob 9,000? Barato ba? Sabagay, hindi man inyo. Ha? Ti sinuna ang kapalasik? Sinunang ihibalo na sa pagtago sa vaksin? Amo na gurang usisaon ang hipi una sang City Health para mabalaan araw-araw na nga way sa control. Inventaryo niya eh. Pag inventaryo nga kulang na pangtuksua kung sino da ang in charge, sino nagakapot liabe, sino may access. Okay? Hindi na kita maglabot pa sa patiyog-tiyog nga investigasyon ha? Patayog-tayog. Simple ini nga investigahan. Ha? Sa aton lang. Amo na siling tagani, mabudla investigahan kung miyembro sang sindikato. Mabudla investigahan kung ang tawo nga gintiro kagwaay sa may nakahibalo kung sinutong mga suspects ay makahibalo kung may lupok o kung wala kay lunsay ambot. Just in lang naton, ang World Bank nag-aprobar sang loan sang Pilipinas, abi niyo pila, $400 million nga loan. Dugang naman sa aton nga utang to nga trilyon na no? Para lang sa vaccine sa COVID. Ha? Hasta sa mga kwan panghatag, no? Panghatag para sa pagkaon. Ha? Nga kulupitan naman sa iban nga politiko para gamiton sa pamulitika. Ha? Dala na nada. Makadto ba sa eleksyon? Hindi, mapos. Ara ka sa administrasyon, hindi magamit mo. Ang wise administrasyon, sorry na lang kamo, hindi kamo kapangampanya mayo, kaya nga may gina-observe nga health protocols. Ang administrasyon, pamalakpak subong. Ha? Kaya nga, kung may ayuda, sila managtag, di ba, kung may ara dira, nga mga nga donation, sila managtag, masiling nga, kwaadi imo food pack, abi mo ila, gali donasyon, gali halin sa pondo sang gobyerno, sila lang nagpapapel. Amo na ang sitwasyon na subong. Ara naman, $400 million, aprobado na sa World Bank, another utang sang Pilipinas. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ay Sir Jonathan Cabrera, mayong gabi. Kay Joy Fantilaga, kag sa iban pang opisyal, mayong gabi sa inyong tanan sa More Power. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang paratahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Sa mga listeners naton dira, basi kung gusto nyo magbakal blas ang kan sa nga Bukoshek, kadto lang kamo dira sa Ceres Terminal. Kay may ara dira nga kiosk Sweetie Bukoshek. Pwede kamo da maka-inquire
may service crew man ada ang Sweetie Bokoshik. O kung gwardya, o kung sa information, ma-dispatcher, mangkot ka, kung di ka toltol da, naton di na Sweetie Bokoshik, nga pwesto, na kadto ka mo da. Kay may ara da kamo nga pilian, small, medium, large. Kag may ara man sweet cream. Ina iya ginagarantiyan ta kamo puro-puro na buko. Kag ang iyang tubod ginatimpla pa na. Ang buko ginaobserve man na da nila ang kalimpyo sa ginakuan sang buko. Kay tama man ni stricto ang Joel's bukuhan no? Kag isa pa ginadi ka bukuhan aton nga ginakuan man sa supply. Tama ni sila ka stricto kung parte sa pagpreparar sang buko. So timpla na ang tubod sa ginkagod nga buko kag ang sugar nga gina-impon raw sugar na, hindi magic sugar. Tapos, ang ice, purified ice na siya, crushed ice, ang iya na tinunaw, ginainom pa na sang service crew kung mga vendors na pangayo, kisa ako gani. Ngayo man ta na tinunaw, namit mo. Why man sang lagdo. So, mayagid, barato na, manamit pa. Hina si Kadoy, kay Jima, Kabalunggambot, on ayos man, ano kay na transport pa layo pa mo pro ang pamangkot kay nakatilaw ka mo okay lang kaya nagtimpla na chemist siya na nagtimpla kilala ko dito na subong sa sagwa pungsod nagwa sa so kung kamo ang pangita ang buko kadtuin nyo lang ang Sweetie Bokoshik ara sa terminal sang series sa Kamalig Haro. 13 minutos na nakaligad sa alas 9. May ara pa ginada nga food panda sa mga hindi makakadto to. Pwede ka mo ka-request sa food panda. Para dulungan ka mo. Request ka mo order ka mo sa buko sa Sweetie Bokoshik. Kay dito na nila kuhaan ka mo. Oo. Naka-promo kita, especially sa mga Panda Pro users. 25%. Discount ba? Gwapo. Kung malapit lang ang ng tikip, dalaan ta si Ruming Antonio ni. Kay na namit sang iya nga miracle oil. Ruming Antonio's miracle oil. Ayos gid ming. Daw ga matamat na nami matyagan kumingaw. I-check nato na report ni partner Ruming Antonio live and direct sa probinsya sang Antique. Sir Ruming, check nato. Yaring report ni partner Roming. Meng? Okay, mayong gabi partner dyan kag ang kadulong nga report sa kadyang nga gabi ang Antique sa kadyang adlaw may dyan nagluntat or may dyan na record na 38 active cases kang COVID subong adlaw. So ang total all in all partner dyan sa binog nga Antique sa kadang adlaw ang active cases kang COVID naglabo tanan sa 404 nagnubo ini kumpara sa hapon ng kahapon 435 na ang kaso nagnubo subong adlaw 404 na lang ang laboratory, ang molecular laboratory naman sa Antique, nag-operate na. Kag damo na ang nakabenepisyo ang mga Antique nyo na ang result sa ilang mga test hindi na magpinalagpat bangod in a matter of 4 hours makuha na ang confirmatory kag hindi na madili ang result sa mga test na dapat i-confirm. Sa isang una, ginapakonfirm pa sa National Sub Laboratory sa West Visayas Medical Center ang tanan nga test
di kang diri sa may probinsya sang Antique, mga kabayan kag nagakadelay-delay gugman na ang pag-abot ng confirmatory mga kabyanan. Datuay nga damo ko na ang gindesisyon na lang na ipalubong ang mga napatay bisan pa nga hindi pa ma-confirm ang resulta kung bala ini positive man sa COVID. Kaya may mga resulta din sa mga pira ka test Antique na kung kaysa kasablay ang findings iyas na niyang antigen test. Hindi mapiyo kung bala ang tao ang positive sa antigen test kung isala naman na sa confirmatory test bala mag-positive ng Japon. That's why nga damo reklamo sa una pang dyan sa probinsya ng Antique nga dahil pinalagpat ang nagagawa nga resulta kaya ginaisip lang na ang batian ka tao, ginabati ka tao puro COVID virus actually negative mga turang nga mga tagpamatik. Why na sa Meng? Why na sa iban pa nga balatian? COVID na lang nga COVID. Ate, ultimo partner nga wala ultimotik na bataran hindi matrangkaso mo. Ay ko matrangkaso ko ihulog lang nagda sa COVID mga kabyanan. Pero may ara na Meng, may ara na nga nag-file sang kaso sa Cebu. Ang pamilya Garcia, ginpasakaan nila sang kaso, ang doktor. Tikilain to yung ginabatyag ya, malimpas ang una. Why paganis ang result, nagwa na yung COVID. Damo ang problema kay doktor ang mapasakaan sang kaso. Ang problema sinidire sining sang aton mga medical practitioner ngati ipalubong namo na ay pwede namo na desisyonan nga ipalubong i-declare nga pasde magwa sa antigen test na positive kag napatay sa why siyang confirmatory pa nag-abot tas bitamon sa DKT sa Antique kasamang sa DKT sa una kaya layo padra sa Lilo ipalubong lang na desisyonan nila ipalubong ay na ang confirmatory ura pa example ng abot ay ang dyan ginabasiham na portal dyan may memorandum circular ang DILG na hindi maglampas sa 12 hours mga kabiyanan sinanglan mapalubong gid kung why pa yung nag-abot resulta kung di palubong mo gid pag-abot resulta ati negative na amo ang problema. Abe mo may ang ginahimo na kay may triads na da sila why nila na practice na butang lang dason nila sa area da nga may ara na nga dan nga previously nga COVID infected. Kung may triads na may classification naming mo kung inada COVID patient hindi COVID patient dira mo ibutang anay dason silingon mo lang suspected kung nagaulikid ka sa imo nga lisensya Meng nga ikaw abing doktor hindi ka dapat magsiling nga positive na sa COVID. Ulaton mo gid yang result niya sang laboratory nga ginkandak sang medtech ginkuha yang specimen kung nagapaniguro ka blameng kag nagaulikid ka sa imo lisensya, di ba? Ate kung magpasaka lang kang kaso sa Antique damo gid mo pasaka nga kaso against sa pira sa mga doctors especially ang mga doktor ng district hospital kag sa mga hospital naton kag especially ang mga amuman ay mga rural health officer kaya ang rural health officer sa Cabanwa amo gid yan nagamando kag nagapakuha sa barangay nga ipalubong dayon ang patay no sa bagya gani sa amon bag ulang patay kay ina kala 5 gid talubong ko rusuman Excellent COVID man. Way pa sila sang kadudlaan na mo to sa natabo sa si Baste nga ginpalubong nila igo nagwa gali ya negative tinami to tani pakalkal galing nang indulaan man to sila hindi sila makita Meng. Amo gani kaligad man si Mana may ginpalubong man ang rural health officer diri sa klase nga dugay-dugay ang tigulang nga nabidridin sa balay. Wala man tigagugwa kay wala pang COVID, bidridin ginpalubong. Ang rason sa palubong kay dasi kung ang malam na infect kang virus
kay may upod siyang mga tao sa balay nga pwede iya makagawa-gawa at ang mga tao pwede mag-transfer sa iya ang virus kung posible ang tumataw upod niya na infect man sa virus. Tipo Ngayon lang- problema, Oh. Budlay namin nga basi-basi, Ming. Ba? Budlay ng basi-basi. Kay delikado ng budlay basi-basi, din. Ming. Abi ko, hindi busong, gali busong. Ate mo gani, tigin bawal niya ang paghaya sa bangkay na ilubong gayon. Igin bawal niya ang paghaya sa bangkay kay kung mahaya, ibati malapnan ang mga tao kung panaraw, abi kung magpamulaw sa patay. Tingnan mo na Tinadlok lang ang ni Ming, doktora, ang imuon, kung may ara pa dira, nga sambalon nila nga basi positive na sa COVID, palubong nila, sige lubong. Pag magwaga ni nga negative, kalkalon, kag ibutang tos tubang sa iya nga opisina. Bahala sa kung lamayuhon niya da, kung hindi. amo gani. Yung itong isa ka biktima diri sa isang pong sa klase, paligad nga duwag semana, hindi waay itong hospital, waay man maswab, napatay lang sa balay nga bangon sa kaluyahon na pagatian. Sige palubong lang to dayon, kay hindi sila mag-dismo sa rural health office, kay basi na datkan kuno kang COVID, kay may imauta na sa mga balay na nga pwede ta na makagawa-gawa. Hindi pwede ihaya, basi malak ng tao nga nagapanaraw. So, nadlak ang doktora nga malak ng tao nagapanaraw, that's why ngay palubong ang patay. Pero, waay man niya din pa-test, ang mataho nga ginantan niya, amo naglapon sa napatay nga tao. Ay man nila in contact tracing. Mura man ti contact tracing, mura man ti waay niya gani gid pa kung pasabdik sa luman na sus ang mga naupod sa malam sa balay, tani para makonfirm mo ay ang malam ba para mamanhan tagid kun positive gid man ang test palubong ipaswab tabi ay mga tao imaw na sa balay nga amo ang ginapatihang tapi di maglapon kana ay naman yung paswab. Tibudlay naming nga naka okay na utod siya. Okay, ibalikan ta si partner Roming Antonio ang atong koneksyon live and direct sa Antique. Budlay ning basi-basing abi-abi nimo. Meng, magamo sina perme, budlay naming kunara na sa utok sang tawo nga ang napinsaran niya amo na lang gidna. Why na sang iban nga napinsaran? Delikado na. Bisan napatay sa inyo balay, silingon niya, basi COVID na. Budlaing basi-basi nimo. Kapin pa medical practitioner sila, mabasi-basi ka imuya sa balatian, sa ginabatyag sang tao. Delikado naming, basi paimnon mo yan instead nga sakit tiyan niya, paimnon mo yan nga bulong sa kwanto, sa sakit ulo. Kaya mo na, may isa pagin subong kadya lang tumangnan balay ko, may sa kasada lang tabukton ko, makitaon mo din balay mo. Pang asing ko, napatay subong na gabi, pag-abot ko, nagambal ko na, patay din mo. Pasyente, si ano ba, ibang samarin naman, na kuhan ni doktora, ba inuhan ka kulaki dyan, ipalubong lang ba na i-COVID ko no? Tinga na check yan na swab yan na to. May specimen na nga ginkuha. Basi Ming naka-eskwela na medtech ang inyo rural health physician. Si ora man ang daging pidalon mo kuwan. Basi ang inyo doktora PCR machine na. Butang ko bigin kundi gindara sa hospital sa Kuwate District Hospital. Bigin antigen test. Nagpositive sa antigen test. Yan pamangkot ang antigen test. Patihan ta lang pala, amugin lang ang patihan ta para mapalubong ta lang. RT-PCR, dapat, Ming. Itasabdik ka na sa confirmatory. Dapat RT-PCR na saya. RT-PCR ang gamiton. May confirmatory test gina saya, Ming. Hindi siling nga pag-amo sinabi, pag-check mo, positive, okay na dayon. Hindi man na pwede. Walking PCR machine ang inyo doktora da? Oo,
te, as ko subong na patay, no? Subong na sirom. Di mga 12 hours, mga 5 days, ilubong lumabas. Ay pag-abot ko ng sa hospital, gina-antigen test nila, nagpa-positive test nila pa. Tani ipa-confirmatory nila ina para magawa kung positive man. Oo. Di may ara na yami nga mga proseso nga dapat nga ihimuon nimo mo. May screening test pa na. Tapos screening test, may confirmatory test. Kung positive na siya sa screening test, i-confirm niya pa na may confirmatory. That's the time nga magpagwa result. Ang medtech sa laboratory, permahan sa pathologist na da. Pag perma sa pathologist, i-download na to sa ila. Iyaya ura mismo, hambalon niya nga positive sa COVID. Kabudlay man ba? Ano may machine na nga naka-built-in sa iya lawas, Meng? Di ang siling nila ng antigen test na hindi na masaligan. Kaya bisan na karon ginahaibad mo ka, bulaan sampol dugo mo, positive ka sa COVID man. Amo na Meng kung ginasaway sila sa pathologist. Ang iban nga physician, nga hindi anay sagad pagwa, kay way pa sa laboratory. Ipagi sa insaktong proseso na to, hindi sila magdali. Tinayaga dali na da mangkuton be nato na no ma'am ang ginbasihan mo may confirmatory na naka-extract na sa specimen ang medtech may screening test ka na may confirmatory test na Dapat hindi sila mandali. Kaya ka pangabay man pamilya parteng hindi sa paglubong hindi man nila mayad sa tinabungan. Sa bagay ang basulon sa uli ang medtech malang na di why nila yameng nga sagad sila pinagwa sagad sila nga dali da ano sagad dali nila ti what if abi karon kun hindi na positive anong isa ihambal nila sa pamilya nago-nago man sila nag-overreact sila nang palubong buhat kay nakita ang probability ko na nagpositive sa antigen tapos diri mga tao nga upod sila ora man gani gina strictuan niyo ay ipod niya ni balay niyo pati ako ganit dapat sini di kung gusto na strictuan nila kay adlaw dira sa bakal ka pamangaw ko sa tanggi nila kay mo napaubra ko di building tubangnan nila tinamin na pamangkuton siya Doc what if abi ko negative ti ano himuon sa pamilya kung nalubong na to kalkalon nila ibutang di sa imo opisina okay lang na Doc di rin nang ihamyang amo ganit hindi naman yang nalubong kumanak yaga di mangkuton sa tapos ano nga himuon sa mga tawo da kay kung negative abi ano sulungon da sa oo ang iban nga aktivistorya ko ni bago lang ang ibaw nagdiblang sa sulod balay blati ano imo wala naman tawagin restricted declare dagni pagdang da suman banang mo agapay hindi na na base positive sa COVID iti nagawa sa antigen test nga positive kiraan ko confirm na ko sa tanusay nag-operator man ng laboratory kung ko kasig man lang na oras before ng specimen or sample sa San Jose mga 4 hours lang mo rin po sa balik naman din sa klase hindi kung magbalik resulta nga negative kung may pagkaga hindi mapalabang namin nada magluwa sa kay doktora na waan man sang statement Meng ang in charge sa health sa ISB kung anong tindog nila kay kung magamo sina perme nga ginahimo nga wala pa gani isang result wala pa gani kakuha specimen ang medtech wala pa gani isang perma sang pathologist nagpagwa na sila sa result basi butang sa alang-alang na plakadlaw mga tao da mga pumuluyo balon ang in charge sa health kung ano himuon nila da, pasaran nila sang ordinance da, kung ano dapat ani nga hindi siya magpagwaan ay kung wise ang confirmatory test, Meng? Amo gani, total ni confirmatory test naman kami sa CCTV na nag-operator ka diyan. Dapat turar da ang siya mo amo diyang klase desisyon. Kung nagawon nanda ang sample mo dara ko, kami pa-confirm ka dalo naman daraan banwa ang proseso. Mga 4 hours man ang gani, diya kuno ang confirmatory test results magawa mo. Di kundi mahingagaw pang 12 hours na ginagabol ta.
totalara naman dang inyo molecular laboratory sa Antique. Dasig naman lang namin. Kaya ang iba ang mga na-assign dira. Halin man na sa Western Visayas Medical Center, nag-training sa una, nag-UGT, nag-intern. Tikbalo na dasig mo lang namin. Kapin pa mga bataon pa na da. Aranda sila. Anong sagad dali sa inyong rural health physician na daman? Kago isa pa partner, antes sinatagan sang license kang DOH ang laboratory, ang molecular laboratory diri for COVID sa Antique. Antes sila nag-operate, may license to operate nga ginahatag ang DOH sa laboratory naman diri. Nga ang tao, DOH sinagid nag-train ng partner, meaning we have all the expertise na mag-ibalo kung positive din man ang tao sa COVID na mga kabiyanan kay DOH niya nag-seminar pag nag-training pariya sa training nga ginhimo ginpatigayon gin-under mo sa ibang nga nag-operate sa ibang nga laboratory confirmatory laboratory dira sa Iloilo. May aragid man namin nga iba nga mga physician mo, hindi man tanan. Pulok-pulok lang panawag, Ming. Pulok-pulok. Di ko magamo sina, ngayuan nyo siya sang findings, confirmatory test. Ngayuan nyo na lang, silingon ng pamilya, demand sila, kay total siling niya, ilubong buwas. Ngayo sa sang confirmatory test, anay? Para halin sa laboratory, Ming. Laboratory, gidya. Ang imo onta, ikunuunta lang pamilya kanya partner nga total nagpositive ko sa antigen test. Ipa-subject ng dato ang antigen test ay total ipalubang lagi man sa umahan. Ipa-subject na to sa laboratory sa Jose kag ipa-confirm. Agad mamananta di sa nalubang ng mga biktima kag italubang gud sa umahan kung mag-abot kay man ang confirmatory kung mamananta nga kita nyo ka palubang ninyo nga pinalagpat hindi ko mo mag-abot ang confirmatory mong. Kaya ba mo may antigen na, pareho lang na rapid test, hindi na conclusive. Kung may ara, gimanda, nga naka-direct contact, i-isolate nila. Kaya total, sila nakahibalo da, sila ang ara da sa poder. Ikuan nila, i-isolate anay. Tapos, idalon to nila sa San Jose for confirmation. Hulat-hulato nila. Hindi kay siling, ikaw doktor ka, pero hindi tanan, balaan mo. May ara sila gani nga division nga kung ikaw ang being rural health, why nagkakaulugan balaan mo astang trabaho tos midtek. Why nagkakaulugan nga balaan mo astang trabaho sang pathologist. Kay may specialization na sila Ming. Sulat to niya ngayon kung mo sina ang iyang desisyon ngayuan sang pamilya sang confirmation namin. Nani, ang tanan ng mga municipal health officer, hindi sila mag-decide anay, kundi ang himuon nila, ipasabit nila anay sa confirmatory test. Ano ay ginagamit ng daang poder, ng dabawas leak poder mga kumutan na may poder sa dalawa magdikta, may talubangan mo. Dahil abida, sanda na gilagi matuman. Amo na dapat magiho na dang isbi ninyo. Magamo sina perme basi magbutang sa langalang magkinagamo na da ano pulos ang inyong molecular laboratory kung why man sa may nagapadala sang specimen for confirmatory. Amo gani ano pulos kang confirmatory laboratory din sa Antique kung why man hindi ba nila napadala ipalubong nila dayon hindi na sila ipadala ni konta para confirm. Ay kami ang kung makapamilya kung mag-abot kami ang confirmatory kanya negative, hindi haya namon ka nga mong bangkay. So, mo na gurong imuon, Ming, basip lang. Mangkuton si doktora, kanwa ng bisis, magsingisa mo ng bisis, dok may confirmatory na. Naton ti, ara malang molecular laboratory, tinapadala mo na specimen, may result na, dok. Kaya within 24 hours, kung hindi malaman sa ako, makapagwa namin yung result. Amo gani ka. Nautod si partner Romeng Antonio. Kaya ginatagan tas ang instruction budlay kung amo lang ni gamiton permi, makaluluoy na din pamilya. No? Makaluluoy na din pamilya, kag iban nga mga tawo,
nga disturbo sa ilang Man mga ni trabaho. partner gani ang result. Kay man diri man nang sa Antique nag-operate na kami di sang laboratory namon mo. Diyan tani kon sa Ililo iginapadalang sample kay madugay-dugayan pagidman no. Pero Oh. kung kapangabay ang pamilya partner nga hindi na paglubong, titani hindi man paglubong mga kabyanan kay bawal pagpapi ka pamilya nga negative tanamo kay nagyarang babahi ura man jarang ga ubo gani ura man ti sintomas gani COVID Oh. kag ura man ga lagas ka ginawa na daw gulpiada lang kami basi Oo. kung ganda na stroke ka na banawas na pianaw. Di ang ila galing yan, nakarehistro na sa ila paminsaron, ming mga COVID. Ti budlay niya iya, sa pamilya nga way man blas ang ihibalo. Partner. Budlay man sa pamilya nga way blas ang naga-reason out. Ha? Okay? Noted? Okay. So, lato-laton ta ang signal ni partner Romeng Antonio. Meng, siling ko, mabudlay naming sa pamilya nga way sang ihibalo, ang balon lang nila muna. Dapat ang pamilya mag-reason out. Kag kung ano ang bises sang rural health physician nga ideklara rin nga way pagani sang result halin sa laboratory nga permado sang pathologist ming. Amo gani amo na dapat ng proseso. Pero okay lang. Kung namugin man na sila matuman, kung ka pamilya ipalubong nga rin sumaan, may pa-process na naman confirmation na result. Agad naman antang amuro man na resulta kung padasok-basok mandang mga decision sa gidali nga wala man anda ginapasubject sa confirmatory ang test anay kung ang sample ka mga tao na nagkamatay sa anda nga bahay. Meng, So, amoy ari pa partner, ming ari pa ming sila na nga mga physician, gambal ang nadayaming nga siling positive, pero kung ninali magwang result, why na hands off na da sila, kay why man sila ming perma. Abi mo sino na da ang ngalan nga nakapirma ming sa confirmatory, pathologist, duha ka midtek ming, na kung kisa tatlo pa na sila ga-examine, tatlo na da sila perma, pathologist, perong rural health physician, nga dasig magpagwa sa result, waay na da sa perma, amo na guro, gapa wala lang sila nga siling amo na, kay total way man sila perma, ming. Inang gagawa sa antigen test kag rapid test wala sila pinatulungan ng ran. Away naming ang ginabasihan ara sa laboratory. Timang kuton nyo, naton ma'am may perma ka da sa doc, may perma ka sa confirmatory. Kay why na da sa perma? Ngalan na nada niya. Ang as attending physician, why na da gani? Pathologist na daming. Kay nga ang ako nitupad kagi ni upod na da niya subong ang ara da sinyo. Kaya nga arte, ang antigen test na ginaka-test sa hospital niya, wala maglugat ito masay. Ngalan niya lang niya, attending physician sa antigen na ginagawa niya, pero sa laboratory, why na da ngalan niya, Ming? Why na da siya perma? Kasi why sa ila, jurisdiction mong dito yan sa laboratory, sila dito yan sa laboratory, kung pinalo ng test mo. Tiga pinagusto sila pagwa, kay why man sila sa perma, hindi man sila paglagson. Pero mangkuton, sa ang pamilya, kay nasa andan naman lang na nila, binila guruway sang ihibalo, ang pamilya, ngayuan sa sang confirmatory test, para balaan niya. Amo gani, tipang-up ka lang dyan, sumay partner. Manginbawal naman ito sa baybayan, panadyang ang istragod nga, na batian man natin kung balita nato ng mga kapalpakan, nagatabo ang biya sumay. Laygayi mo laming. Antike. Laygayi, buwas sa kapi kag talakayan. Mayo ng balaan niya. Kasi tisingan ta buwasa. Nga pilang nga ka prabate. Buwas, balbalon pa sumana. Inay-naya lang. Basakit man. Kung ninali yung balbalon mo, sa kanginan ng Meng Banyusi, dason sa Miracle Oil. Kaya pero kung may problema mo, kagurapak mo yung panapapan ng vaccine, kasi Miracle Oil, grabe ang viral property na niya, antibacterial, antiviral. Nagakuha niya ka ng positive sa COVID, nagawa negative, matapos imong ka Romeng Antonio, Miracle Oil. Sobra sa ako, ayan, nagda-presa mo Facebook page, account ko, buhay, nasa testimony niya, nagapanaw mo. Thank you again, Meng. Thank you again.
Kagamit ko. Daw nagbalik bala pero sa kumingaw. No, daw nagbalik pero Sige na, ang namin kaya partner kay pinapa-active ng imo kaya immune system uman. Oo. Tapos ang tanan nga parte klawak mo durungan na ba papangsyonar, papangsyon na tanan simultaneously ang different parts of your body kaya kara-effect na nga pwede kung tumaran mo lang kapasok daw amura ang epekto na. Yung bayan, kung nabutig ta karati naman ang mo man ray ikaw mismo na gamit titistingan kung ganyan sa lilo. Oo. Kay Budlay si Rene mo. Magtupa bla si Rene. Delikado. Basa ka kay Rene. Ulan blameng. Rene. Ren. Oo. Kung may pilas sa karagang may kapel, kung tingin nyo lang kung di mong pake, kung tingin nyo lang kapag kada, mamali na kayo kayo, inyo pilas ka mara. Kung kasakit, busong mo lang na diarrhea, karang kang dehydrate mo rin, barang hospital, kung tingnan mo lang inam, a matter of 1 hour, surugan, timo partner kung hindi, kaya maraming hospital, amot nating. Kaya na TikTok. Hindi sa kasakit, pero karang naprobahan na, nga na ayab. Nagpamangkot may anong mga ingredients niya pa, sample lang, balunggay, oregano, ano pa gani? Uy, kuya nga sugid na partner. Pero daw may satuman ko eh. Pero damo guro ning sangkap ni. Pero daw okay gid. Konti mo nga. Konti ba dyan, dyan ang tusing na postaan na mo, rasa gambay sa advertisement niya to, puro advertisement, mayad danda mo. Pero tingnan ka ng pabugal. Kung gusto nyo gamitin, iba gamitin nyo kasi ikumparar nyo sa akin, bulong, pero kanta kung sino ang may nadating na itiktok kung iba na dating sa antibiotic, itiktok, bulong mo ba? Ako na partner, sige kung ayad ka magmayad, masyag mo rin surumaan kung na mag-okay, tamur na tiktok na, ura ka maglawi, may kabihan na nag-okay, masyag mo. Oo, sige. Sige partner, ako dyan report sa hapon sa alin, kasi may probinsya ng Antique, ako yung Froning Antonio, nag-report, bayag gid niya. Sabi ang titi para sa Iloilo, Newsline. ...43 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo. Bringing more to life. Mayo lang ang pagpamati kay Mary Joy Castiva, Leo Celia Oliera, Manuelita Sibonga, Dali Marbaez, Gemma Cabalonga, Bernard Ignacio, Stephen Alcain, Juliana May Villanueva, Noren Lardon, Marie-Eve Santia. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336. O kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Kung may ara ka mo da nga mga sapat nga nagamasakit sa probinsya sang Guimaras, partikularmente sa Hordan, ara dira ang rehistrado nga veterinarian kay Doc Ronnie Galia ay mayad gid ina nga ma-check sang veterinarian ang inyong mga kasapatan nga nagamasakit. Hindi ka mo magkadto sa hindi rehistrado nga veterinarian. Kay basi mabutang sa alang-alang ang inyo sapat kag sambalon lang kamo, suri. Ano paglagas nyo da? Kadto kamo sa rehistrado nga veterinarian. Hindi nga nakakuha sa iya sang iya diplomas dalom lubi. Kadto kamo da. Ang mga nagapakuno-kuno na nga veterinarian, sugid nyo diri samon. I-text nyo sa 0929-254-4135 para nga isugid ta dire sa DA para mahatagan sa asang leksyon. Kay hindi ina pwede nga mag-practice ka nga wala ka sang lisensya. So
gina-recommendar namon sa inyo si Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian, approachable, mabuot, hapos palapitan, kag mapinalanggaon pa na sa sapat kay siya mismo gasagod man sang mga ido. Okay? Ito to child. To child, kumusta yang imo mga ido? Okay lang? Nakapaligo na sa imo nga small swimming pool. To child. Mayong gabi kay Jaw. Okay na Jaw? Panibe na? Nga take down notes ka na da. Importante tulog temprano para dali magbig para ikabulos di kay tito mo. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Okay. Sa kay Kap ni Robert ninyo, nagakontak kita alin pag inabisi ang iya nga telefon ay loyag ta nga ma-check no ang mga vaccination area kagang hambal ni President Duterte, anong reaksyon nila? Ay Jima Kabalonga, mayo lang, bao katilaw kagaligina, namit yed. Ang mga nasambal ko sinyo, puro-puro na yan mo. Tapos ginatistingan pa na sa opening. Ginapatistingan ni namon, hindi mag-serve. Kung hindi matistingan, ang lubi nga gin daladera. Kag ang tubod, dapat sila gid mauna testing. Kay kung may ara masaburan, ati hindi na pag i-serve. Amo na ang procedure. So, that's why gambal ta sinyo nga testingin nyo. That's it. May lang ang pagpamati kay Zenny Villanueva Octaviano, Theri Paz Rojo, Joel Monghe, Nejma Tupas, Hazel Calataro, Rene Cabalonga, Jonald Soniso, Martin Bautista, Leslie Londonio, Luz Claveria, kay Taching, Temes Chaverina. Kag kay Lenny Ann Policarpio Laurel. Sa pamilya ipitito man sa Talangban, no, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw man diri, no. Darama kay Son Nelson, kay Son Marjorie, sa pamilya nyo, mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa kwan pa to gina? Sino to na natamya mo gani gina? Lipat na ko, no? May ara pa ginada tani. Sa mga guards, mayong gabi sa inyo nga tanan. Samtang ginahulat-ulat ang signal ni Cap Robert ninyo, ipabati ta sa inyo ang Assistant City Comelec Officer, Mr. Jonathan Saino, kay madamo ga pamangkot kung mayara nga voters registration center sa mga mall. Pareho sa Bacolod, may nag-open na to sila, Isim City. Tidire, pamangkot ta kay Mr. Jonathan Saino kung mayara man, kay MECQ kita sa subong. Yari si Mr. Jonathan Saino, Assistant Comelec Officer sa siyudad sang Iloilo. Actually, may ara ng mga proposal, no? May mga may ara na ganito yung mga letter of intent pala, no? Na willing sila magbulig sa Comelec, no? Makabutan kita sa mga satellite registration sa mga mall, no? Ay, sa mga barangay. So, ang problema lang, ang local Comelec sa Iloilo City, hindi pa makadecide bangod ni ara kasi sa status ng in ECQ, no? Kaya ang Comelec may standing policy nga kung ang isa ka syudad, kung ang isa ka probinsya nga ara sa idalon sang in ECQ or ECQ, no? Tungod sa pandemic, wala kita no, suspended ang kanang transaction sa Comelec, kaya labi na gini ang pagkapigayon sa voters registration. So mabalanin natin by July 1, hopefully makabalik na kita kay ginakulang kita sang simpo, no, sa
hasta sini ang mga proposal na mabutang kita sa mga barangay, basin mga tagaan ni natin sang solusyon nga makabutang kita ko isundon gid naton ang mga protocols ng sining pandemic. City and Province of Iloilo suspended ang voters registration. How about yes sa Negros Occidental, Capiz, Antique, Aklan, Guimaras? Ongoing ya sila subong sa Pansay, no? Yes, based sa ilang quarantine status pala, no, kay hindi sila yan naka-ECQ ang sa Region 6 Province of Iloilo ng Iloilo City nga under sa ECQ sila ya na padayon ang ilang voters registration, no, pagbukas ni ang mga opisina, no, kag may arap na sa local nga may arap na sila mga schedule nga mga satellite registration nila maluwas sa opisina nga voters registration. Oo. Kung hinali nga magbalikin man nga ma-left na ang status naton sa modified enhanced community quarantine, ano ang mga key requirements nga dapat himuon o dad-on sa mga tuyo magpa-register? Basically, ang aton nga voters registration nag-require ina sang any valid ID or identification card or birth certificate, no? Nga as a first-time voter, madala sila sa birth certificate or mga apply and transfer, mga senior citizens ID, mga company ID, school ID, no? Isa din lang ka valid ito po copy ina, no? Kag magkadto sa opisina sa Comelec, plus pa tungod na protocol kita, dapat nandala sila sa ila face shield, kag face mask, kag sa ila kaugalingon nga ballpen, no? Kag i-observe din natin ang distancing kay sang dagtalikod wala kay ning MECQ, no? Nag-observe kita nga maximum of 80 voters lang per day, no? Tungod nga limitado ang aton nga lugar, bangod nga limitado, so nag-observe kita sa social distancing, no? First come first serve dira. Kung gusto nila na mag-apply sa online registration sa iRegistro, pwede sila maka-open sa website ng Comelec, no? Kag mag-dira sa ilang application, kag dira makita na nila ang format. Kag after sila, once na-encode na nila ang mga personal data na ginapamangkot sa base sa gin-provide sa application form, basahon lang sa mga kag tapos na fill up, i-print out na nila back to back in long band paper size, no? Bali isa ka set, tatlo ka panid. Same din na sa format nga kung magkadto ito sa opisina sa Comelec, kag i-print out din na upload ang QR code nga may appointment kung saan o sila magkakadto, no? Kag idalo nila kag dito permahan sa opisina sa Comelec, kag hindi bot silingon nga kung naka-online ikaw registration tapos ng iyong registration. Kulang invalido kung hindi mo pagkaduan personal sa Comelec, dapat updan sa pag-submit ng imo biometrics data, ang autograph, ang imong picture, ang imong signature, pag ang mga conference ikuhaon nila ang biometric registration machine, kagdala na posisuhon ang imong application. So, after ang kinalain sina kung mag-agi sa online, hindi ka na yung maguyang pag-inutsimpo, no? Dito sa Comelec. Kay ihanin mo na lang pag i-prioritize ikaw sila, kay bangod yung may appointment ikaw. Unlike sa magkabto ka to na walk-in ka, ma-fill up ang form, so kauyang pang simpo, no, ma-fill up at tatlo ka pan pilapan. So, kag sa kuhaan naman sa biometrics, ako nang tinalain ang online registration. So, gina-encourage natin kung pwede ko lang online, para hindi ka na tumalaw, maglawig ang mga sa opisina, ang Comelec mag-online, no? So, open na ang aton nga walk-in registration. So, ang una ang aton nga ang aton nga proseso subong sa aton nga registration. So, kung hinali nga magbalik din man ang registration sa City and Province of Iloilo, hindi ayhan nga ma-short na kamo sa timpo
na hindi ka mo malabutan sa deadline sa submission? Actually, nakuha na natin ang target like sa Iloilo City. Ang target natin until sa deadline na September 30, target natin mga 6%, no? Sa aton nga registered voters ang last election po 94,000, more or less ang 6% sina mga 17,000. So may ara pa kita mga 100 days, no? Or 3 ka bulan. Sa subong ang lakat ng atong registration nga na proseso na yang ang atong nga application nga ara kita more or less mga 10,000 na. So mga 7,000 na lang gini-expect naton. I think bastante pa inakachimpo, no, nga ma-accommodate naton, no, ang mga magkatudra sa opisina nga magproseso sa nila application kag ang ato ng panawagan nga hindi na sila magulat ng deadline, no, kay hindi kita kapulong sa simpo. Ang lakat ba ng pandemya, no, nagagisa, hindi na tumutulong, nagataas ang mga cases diri sa siyudad, so apektado ina ang ato registration. So as long as nga may time, itingwaan din natin nga makaparehistro kita temprano. Ang madaga pamangkot, madayon gid ang eleksyon sa 2020 ko. Madayon gid ang eleksyon na makambak kita 100%, no, kay provided na sa atong konstitusyon. So, ang inyong pandemya, hindi niya balatihan nga makahatag ang rason nga hindi nadayon ang eleksyon. What if abi kuno nga magsaka apagid ang numero sang mga menfe? Di paano mag... ang ano sina, no, may ara na ina ang COMELEC, no, ang COMELEC mahatag ina ang guidelines based sa guidelines ng protocol dala sang IETF, sa National IETF, no, i-insert ina ang mga protocol, mga social distancing, paggamit ng face mask, ng face shield, no, i-insert ina. So, nag-take ina ang time, no, nag-kuha ina ang time kay pag ang atong siningang marasihan, tungod dito sa madumduman mo dito sa Palawan, nagkanta kita ang referendum. So amo na, no, ang balasihan sa COMELEC, no, may ang COMELEC madumduman mo nakatantak na dito sang referendum sa probinsya sang Palawan, no, so diin sa panahon naman ato sang pandemic. So dito nakita nila kung ano ang mga dapat paghimuon, no, do amo to ang balasihan kung paano ini magkandak sang national election. So nato naka-learn na ang taga-COMELEC kung anong paghimuon in coordination sa Department of Health, no. So amo na ang atong balantayan ang official nga guidelines, no, so labi na sa pag-observe ng sining protocol sa pandemya. Sa bagay nakapapasa na sa ang central office ninyo sa COMELEC sa mga pagtulundan kag mga dapat himuon dito mismo sa Inter-Agency Task Force. Yes. Ang ano na gilang kawat i-implement na lang yan ang local COMELEC. I think sige pa ni ang ilang pagrepaso para nga sa part sa mga butante hindi man mabudlayan bala, no, sa pagbuto. Mr. Jonathan Saino, Assistant City COMELEC Officer. So amo tong hambalya, dayon election. No? Dayon ang election. Ti galing may ara lang ang mga protocols nga ginahimo. So may ara nga kan nga gindihon na nila nga mapagsulundan para nga mo ini ang gamiton sa local and national election. Ready naman ang COMELEC. Hambal ni Mr. Jonathan Saino, mabalaan ni tapos bulan. Tapos ang MCQ kabay pa nga hindi na ma-extend. Dira mabalaan kung mayara nga voters registration nga ibutang sa mga mall. That's the time. No? Nga i-announce man nila kay until September 30 ang deadline sa pagpa-register. Impunto alas 10, antes kita magtakop, ipabati ta sa inyo ang katapusan nga respeto sang miyembro sang Philippine Army sa pagkapatay ni former President
Benigno Simeon Noynoy Aquino. Yari ang programa kaina sa mga miyembro sa Philippine Army nga gihatag sila sa nga katapusan nga respeto sa anay president no sa nga Pilipinas. Ipabati ta. Sige. Gamarcha pa sila pakadto sa ilang mga kanyon. Ara mga kanyon. Sige pa marcha nila. May ara nga platoon leader. Lawig-lawig ni no? Porsyon na ni ang ato nga ipabati ipakita sa inyo. Okay. Sige. Audio ba? Apat. Pila ka kanyon? 2. Partner. Okay. May ginatag nga instruction. Makita nyo na sa screen, no? Sa Facebook page, kaya sa YouTube channel, sa Iloilo Newsline. By the way, okay na sa kay Cap ninyo? Reschedule na lang sa? Okay, thank you so much, Cap. Robert ninyo. Saang? Ara na. Amo na sa pagpalupok sa kanya. So, muna ang pagatag sang respect sa mga miyembro sa Philippine Army kay former President Benigno Simeon Noynoy Aquino. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kaya sa atong koneksyon man sa Antique kay Carla Brain Kalubiran, mayang gabi kag sa ginikana niya. Signal lang Carl kung may ara dira nga mga information. Text lang in sigida. Lihog lang. Mayo lang ang pagpamati. Kag sa aton nga mga koneksyones, mayo lang ang pagpamati ha. Dira sa Ontario, Canada, sa South Korea, dira man sa Hong Kong, sa Guimaras, sa Guamaras, dira man sa Metro Manila.
sa probinsya sang Iloilo. Kay classmate Rebecca Ebies Merced. Classmate, musta na? Ayong gabi lang. Like, share lang and follow. Kag tapos subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Liog lang Pasa lang sa mga kilala nyo. Liog lang, liog. Kay lovely Ingada. Sa Hong Kong. Kag sa mga tinawo yaman dire sa Pinas. Mayong gabi. Wala na kita sa tinion sa atong pagpangalagad, kitay naman kita buwas. Sa atong mga listeners kag mga viewers, thank you so much. Madam, ugig nga salamat sa inyong pagpamati. God bless us. Ako, si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas.